choices in life, sa mga pagpili naton sa aton pagpangabuhi. Lakip na ang pagpili sa palaabuton nga eleksyon. Ang simbahan may katungdanan sa paggiya sa iya mga sakop. Kag giniginahimo sang simbahan bilang moral guide and conscience of society. Ang paghambal sang simbahan sa mga moral choices, isa ka paghambal para kay Kristo. Siya nagsiling, "He who listens to you, listens to me." Basically, the call of the church to make a stand, to make the right choice, is a call to take a stand for Christ and to reject evil. Sa pungsod naton nga naputo sang kabdulong, sang binutig kag korupsyon, ang simbahan nagapanawagan sa pagsunod kay Kristo, ang kapawa sang kalibutan. Hindi kita dapat magsunod sa maitom kag madulom nga dalan sang binutig kag baklanay sang boto, kundi magpangayog kita sing iwag sang Espiritu Santo, and for us to take a courageous stand for Christ. There is no room for neutrality. For to be neutral is to aid the work of the devil. No room for neutrality. Ginasiling sa Book of Revelation, "Because you are lukewarm, neither hot nor cold, I will spit you out of my mouth." Sa aton pag-uno kay Kristo, pareho gid ina nga kita nagasiling nga ang pagpili ko sa eleksyon, ang pagpili ko sa eleksyon maayo. Isa ka pagpili para kay Kristo. Isa ka pagpili para sa Pilipino. Sa atong tanan, malipayon nga Pasko sang pagkabanhaw, kagkabay nga sa tapos ang eleksyon sa Mayo, aton maagom ang isa ka masanag nga buwas damlag para sa banwang Pilipino. A new life for our country. Happy Easter sa tanan. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Okay, welcome naman mga kabiyanan diri sa palatuntunan gitara sa Bombo Pizza 17 na kita sa bulan sa Abril tuig 2022. Kagaliwat kita magapangalagan sa inyo sa sining mga tinakna. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubdub kita sa tagna nga alas 2 sapon diri sa paglingaw sa inyo sa sining matawag nga palatuntunan ang gitara sa Bombo. Magapatukan kita sa mga matawag nga mga lalantunon sa kahapon kag karon. Makita kita pagi sa Facebook Live
kag YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. So kumusta na sa ato nga mga kauturan nga nagasunod gid sa sini nga palatuntunan, pag-relax lang ka mo dira, sit back and relax. Ako nang bahala maglingaw sa inyo sa siniya nga kahaponanon. Unang dulot sa inyo nga ambanon, may tingulong you are always on my mind. Okay, sige abi. I-try natin liwat daw hindi magsulod ang ang you are always on my mind. No, kagang aton nga daw gadanlog siya. Okay. Oy, daw hindi magsulod. Oops. 16 minutos banwa ang nakaligad sa takna nga alas 12. This time mga kibaran daw hindi magsunod ang you're always on my mind. Imbukada nga lalanturon nga dulot natong sinyo. Ari na lang bakya mo neneng. Oy, doon hindi po magsulod Bumbo ano natabo sina diri, no? Nagkuan lang anong tawag sini nagsimana-santa lang daw hindi na magsulod ang akon nga music. Oh, sige. Okay. Daw mo lang to ang Never on Sunday ang nagisulod ang natabo si diri. Okay, sige. Balikan ta na karon dugay-dugay. 17 minutos mga kabyanan nakaligad sa takna nga alas 12. Para ko mga nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa Bumbo, no? Basi bayara kada Bumbo step sang ambanon nga may tigulo bakya mo nening, no? Daw man lang aton nga pangimbokada nga dulot nga lalanturon para sa aton nga mga maukod nga taga palamati diri sa palatuntunan gitara sa Bumbo. O tanaw nato na rin aton nga mga talamyawon banwa. Ang aton nga mga talamyawon diri sa palatuntunan gitara sa Bumbo. Ari na tanaw nato sa aton nga Facebook Live. Ang pinakauna gid diri mo si Kyrie, si Danyo Trevor. Mayong to bumudan ari naman ko diya nagapamati si mo live kada udto diri sa Bago City. Request ko sang mitulo na, no? Happy Easter Sunday basta radyo Bumbo silinya. No? Happy Easter Sunday gali no sa tanan nga mga kauturan nato nga pamati sa silinya palatuntunan. Kabay pa nga nangin mabinungahon ang aton Easter Sunday subong iya nga Domingo. Okay, sige abi bakya mo neneng.
Okay, bagya mo nening kag nagdulong sa aras 21 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga alas 12. Medyo nagkaladula ang akon nga mga files diri Bombo Steph, no? Ikaw na lang bala dira kay hindi na, no? Daway na sa mga kuan ko di daw ang nabilin lang gidya ang Never on Sunday daw amo na nabilin. Okay, sige abi iba na be, i-try nato ng iban o wahigid. Okay, sige lang, no problem. Ang iba nga mga request karon dugay may ari diri request mitulo na, no? Palayo ko na abi ay Bombo Steps ang ambanon nga mitulo na. Okay, ang nag-request ni among pinakauna nga nagasulod diri sa palatuntunan gitara sa Bombo si Kyrie si Danyo Trivor, no? Ang nag-request sang ambanon nga mitulo na. Ti patuluon ta, no? Ang hindi lang ang luha ang patuluon ta, ang ulan. Patuluon ta pero insakto lang ang pagtulo. Hindi lang pagpatamaan kay kung matamaan banwa nagabinaha man, no? Kag tanaw na to abi ang sabahin naman sa aton nga YouTube channel kung sino ang mga nagasululod naman diri nga mga talamyawon. Okay, balikan nato nugay ang aton YouTube channel kay ari na ang mitulo na.
Okay, bitulo na. Doon nagasipyat ang muta ni Stephen. Ako. Okay, 27 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 12. Padayon ko mo nagpamati din sa palatuntunan gitara sa Bombo. Okay. This time, balikan natin ng aton nga Facebook Live. Happy Easter Sunday from Wilma Halanduon. Nasang si Wilma Halanduon. No? Okay, kag may-ari pagidriyo. Ari pagigiliyo, may-ari pagigali nga way ko makita kagina ho nga mga talamyawon. Okay, sige. May-ari pagigali. No? Si Hisail Iramis Arbues. Dahil lang kay aton aray nga pinduton kag dalon diri sa piyak para nga mabasan ginaton sang insakto, no? Sige. Aryo si di na to. Bumbudan, good PM, Happy Easter Sunday, Bumbudan. Ari naman kami nagpamati sa ibo programa. Kaupod si Lola Elsa Arcidas kag Luana Torres sa Barangay Macau, Bago City. Ma-request kami dayon gulong ng palad. Ikaw na bahala, Bumbo Steph. Daw sang gulong ng palad, kidaw hindi ko naging ma-retrieve ding akon nga file subong. Gulong ng palad. Salamat gid Bumbudan, God bless. From Hisail Iramis Arboes. Good noon, Bumbudan. Request lang, I Can't Stop Loving You. I Can't Stop Loving You from Maria Victoria Paredes Ngo. Kanami gid pamati, Bumbudan. Arik gid kami nga family Maranyon. Nagpamati gid Manny and Mayflower Maranyon. Glenn, Maria Fe and Jerwin. Sige, maay lang ang pagpamati na. Din pagid. Pwede ka request mutya kabaliling. Ari lang kami di Sandumana. Nagpamati mo po kami sa akon family. Samtang nagaobra folding bed. Si from Wilma Halanduon. Nagaobra gilisa sang folding bed. No? Din pagid. Good afternoon, Bumbudan. Happy Easter Sunday. Please patukar dalawi daw para sa tanan nga mga listeners from Emilio Sigumpan. Okay, sige. Isa-isahon ta na kag ipalista ta na sa kay Stephen, no? Wala labot na Bumbo Steph sang kwan sang gulong ng palad. May atutugin na I Can't Stop Loving You. No, I Can't Stop Loving You kag subong man nga mutya ka baliling, no? Mutya ka baliling. Pero pwede mo na malihog na lang ko si Bumbo Steph. Do total makita mo man na dira ang mga request. Ipasunuran na lang daan. Okay na. Pagkatapos sa Semana Santa na why ka banaw nga akong mga files diriyo. No, na nagkuan sila no nagpamalandong way pagkabalik Easter Sunday 29 minutos banwa ang nagkaligad sa tag ng alas 12. This time ari anay ang banon nga may tigulo gulong ng palad.
Okay, good. Okay, sige. Ano to, Bumbo Steph? No? This time mga kabyanan, balikan natin ang pinapagkamang pagdulong sa inyo sa mga mataong nga mga lalantunon. No, inyo bago lang nabatian ang gulong ng palad. And then may request diri nga ang banon nga I Can't Stop Loving You. Kag subong man ang gina-request man nga ang banon nga may tigulo dalawi daw, no? O, balikan natin ulit ang iban pang mga talamyawon, may udto bumbudan, happy Easter Sunday. Request ko sang song for Ana. Pamati kami diri sa Firmville, Panukoy, from Marilyn Dilar Olvido, Sikihor. No? Kag Aripagid, good noon, Bumbo Dan, request Castilyong Buhangin. Thank you, happy Easter sa tanan. Okay, from Michael Soberano, no, from La Carlota City. Okay, kag Aripagid, mayong udto bumbudan, request kami sa Campo Niladyo, Plandres family, gapamati kami diri. Alfonso Plandres, ang Campo Niladyo galing karon na sa gabi kay wa isang instrumental, no, ang kwan gina pangarana gina, no, ang Campo Niladyo. Okay, this time mga kabyanan, ano ang next na tundira, Bumbo Step? Ang I Can't Stop Loving You. Okay, sige Abi. I Can't Stop Loving You. Okay, 38 minutos sa nakaligad sa tagnay nga alas 12, I Can't Stop Loving You.
Good noon, Bumbo Dan. Ano ni? Pangako para sa akon, X nga, ano na, X na, ano na isnan sang Hungarian from Sidog of Bacolod City, Francisco Magallanes. Sige. Aripagid, good noon na Bumbudan, happy Easter Sunday. Please patukar Dan Soy from Asinda, Alicante. Shout out lang kay Ricky Hirongka sa Isabela from Mario Navarro. Good noon, Bumbudan, happy Easter lang sa imo. Monitor lang ko di sa San Agustin, Romblon. Sir, greet lang ko di sa asawa ko nga si Joliet. Dira sa East Home 2. Salamat gid from Ronald Vicera. Okay. Ano to gadi ang dason Bumbo step nga kwan? Nga request pagkataad dalawi daw, may dalawi daw kada. Kudo lang alang ang dalawi daw may atuto nga mutya kabaliling. No, kag may kastilyong buhangin patulagi na mo. Okay. Sige. Ano ang unahon naton ang mutya kabaliling? Sige. Ara na si Baliling sa piyak nga linya ho. Mutya kabaliling. Sige abi pamatian naton.
Okay, mutya ka baliling. Kagbalikan naton banwa ang dugang pa naton nga mga talamyawon kay mga request diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Mutya ka baliling, masyado gid ka popular man nga kanta ini. No, nga halos sa din nga mga hilit-hilit kinakanta ang baliling. Bumudan good noon, monitor kami di greet ko lang Tatay Bibi kay Nanay Nita Kabatak from Nilida Kabatak, Ariel Kabatak of FJV Village sa La Carlota City. Okay. Aripagid, good afternoon. I'm watching here in Talisay City. Junlin De Sales. Bumbudan request ko babe ni Cesar Barreta. God bless and more power. Okay, ang babe nga kanta karon na sa gabi sa harana kay wa isang instrumental. Good afternoon Bumbudan, greet ko lang akong utod nga magulang, happy birthday manang Arian Marie Hamandri Delphine from La Carlota City. Greet ko man akong lola Evelyn Sula from La Carlota City. Happy Easter to all. From Carl Alfred Sola Hamandre. Okay? This time, aran ang aton nga isa pa ka request. To may, ano pa gito yung isa ka request? Ang dalawi daw, alang-alang ang dalawi daw. Wala kita sa nga dalawi daw. May, ato itong isa gina daw, Kastilyong Buhangin. Kuhan ko biliwat. I-reviewon ko ang aton rin nga mga request. No? Okay? Sige. Ang I Can't Stop Loving You na gulong ng palad tapos naman. No, napatukar naman to ang baliling, no, bago lang man napatukar. Ang dalawi daw do alang-alang Kastilyong Buhangin dabi Bumbo Steph, no? Basi biara kita sa Kastilyong Buhangin mapatukar naton. Okay, wala labot sa Kastilyong Buhangin, may request pagid kagiina sang Dandansoy, no? Sige. Kastilyong Buhangin, okay na. Okay, kung alang-alang Kastilyong Buhangin, may ara pa kita request nga Dandansoy kag iban pagidira. May lang nga pagpamati man sa kay Father Rimbert Rivera dira sa Southern Negros Occidental sa area sa Kabangkalan. Kag sa mga kopdanan niya nga mga kaparian sa nasur nga bahin sa nga probinsya sa nga Negros Occidental. Happy Easter, no, sa inyo. Tanan sa mga taga Southern Negros Occidental. 45 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 12. Diri sa ato pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bombo. This time, ang ambanon nga may tigulo, Dandansoy.
mao katawang pamatian sa ambanon ng dandansoy Bumbo Steph, no? Samtang ina to ka ng dandansoy nga nagapiyong-piyong ka do, gina-imagine mo ang sang una nga panahon, no? Sa mga katigulangan pa naton sa mga lolo kay lula nga nagapatuyom-tuyom man sa pagkanta sa ambanon nga dandansoy. Bumbudan Lady in Red na lang, no? Kay ari kami nagapamati from Asinda, Guadalupe. Lady in Red na lang kuno, no? Talang ko may aras ang Lady in Red. May nga auto bumbudan, request ko love story. Greet ko lang ako wife, Mary Chris Arsenal. Happy Easter kag keep safe mga kabumbo. From Rafael Arsenal III. Okay, ipapangita na kay Bumbo Steph ang love story. No, kag ari pagid gapamati kami bumbudan from Boboy Sanarias, Sumpay. Bumbudan request ko para sa akong lolo Carpo ang kantang Dahil sa iyo kabay pa mapatukar kag gapamatigid sa subong from Mary Joy Alcolod. Okay, sige. Itingwaan ta gina nga ma-play ang inyo nga mga request, no? Sa siliyang nga inuras sa siling nga kapunanon samtang ginalingaw kamunamon sa siling mga matahom nga mga lalantunon sa nga kahapon kag karon. Okay, sige din na to ang ano pag ito ang iban nga mga request, Bumbo Steph. No? Na play na naton ang dandansoy. Atong kagina tong Kastilyong Buhangin wala. Sige. Tanong aral lang na subong ang pwede naton nga ma-play para sa aton nga mga sa mga request, no? Ang imo nga natigana, no, sa aton nga mga madamo nga mga request kag pasensya na sa aton nga mga tagpalamati kag iban hindi naton ma-play pero may ara nga mga request nga pwede gid na ma-play. Okay, sige. May ara pa to love story. May actually may file ko din sa love story pero hindi ko ma-retrieve sa sini nga mga tinion. Nga pila ka mga files. Bakya mo nining. Sige. Way pa ni patukar, no? Sige, bakya mo nining. Ari na. na bakya mo nining nagdulong siya sa oras 8 minutos ang nabilin kapag dangat kita sa takna nga launa sa hapon. Okay, padayon ko muna kapamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Kag sa ibang pang request ipadala nyo lang yung request diri sa comment section sa Facebook Live kag sumuman sa YouTube channel no, sa Bombo Radio Bacolod. May ara kita dahil sa iyo
Dahil sa iyo ya, way gini problema kay damo ni nagatukar sa dahil sa iyo, gitara, hapos lang tukaron, kag singable man ini, yan yung mga kanta nga mga dahil sa iyo, kay nagapa LSS, Last Song Syndrome. Nagapa LSS aton nga mabatian din aton, bisa nakatalikod na ta, kag may ginakuti, doon nagabalik-balik sa pabinsaron ta, maghaming sang tuno, sa melodiya sang dahil sa iyo. Okay, sige abi. I-try natin nga mabatian ang dahil sa iyo, pagi sa instrumento nga gitara, paano naman na tukaron ang dahil sa iyo, no? Ang bago lang nyo nabatian niya, bakya mo nining. Pero ang dahil sa iyo, nais kong mabuhay because of you. Okay? Kag Bumbo Steph, maula labot sa dahil sa iyo, may arap ito request gina love story, no? Itiganahin mo ko na sa love story, no? Pagkatapos ng dahil sa iyo, i-play nato na yun man ang ambahan ng may tigulo love story. Okay, sige. 6 minutos banwa ang nabilin ka magadangat kita sa tagna nga launa. Padayon ko mga nagpamati diri sa palatuntunan gitara sa Bumbo, no? Okay, sige abi, ang aton nga ang request aton nga dahil sa iyo. No? Sige, pati ngayon na danay ang dahil sa iyo. Kag parani ko no sa kay kuan sa kay Lulo Carpo ang banon nga dahil sa iyo. Okay, kag may ari pagit sang love story, kag ang isa pagito ano pagitong request. Okay, amala na, no? Love story kag dahil sa iyo. Okay, sige. Chikero naton abi ang aton nga YouTube channel. Di naman kita sa aton YouTube channel. Ano naton kasi no mga nagasululod diri. Sa YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolbao, ari naman sila si Teddy Tokeri. Mga pun bumbudan, happy Easter. Magkapamating kami diri sa barangay Sagasa, Tamyaw, Zinaida Suspen, Unggok Suspen, Sancho Family, Noli Anayan sa akon kumari sa Maaw, si Titing Ageri. Request don't forget to remember. Okay, good PM bumbudan. Great lang ako sa akon utod nga si Leonorica Didulo. Pilitin na happy birthday na lang kag request lang ko Faithful Love. Ano lang kami kapamati sa Central Hawaiian. Good noon bumbudan. Lantaw man kami sa live. Greet ko lang kayo family sa Araw Vista Alegre. Pwede ka request Castilyong Buhangin from Jun Kayaw. Okay. Sige. Kung wala Castilyong Buhangin, pwede Beautiful Sunday na lang. Na-play ko na ito ang Beautiful Sunday pag imbukada gid sa sininga palatuntunan. Ari na ang ambanon nga may tigulo dahil sa iyo.
Okay, dahil sa iyo, no? O minuto banwa ang nabilin ka magadakat ito sa tag na kalaunang bumudan ka namin sa imo nga programa sa oras ang unto kag hindi gid kami malipat kada Domingo. Sa liwat shout out kay mo Rito Hirungka nga pamati si mo bumudan kag from Mario Navarro. May unto bumudan pa request ikaw ang ligaya ko. Thank you gid, God bless. From Elvira Hilogo. Okay. Bumudan ko ng alang daloy daw pobring alindahaw na lang. Salamat gid. From Emilio Sigumpan. Pobring alindahaw na lang da no ipangtigana tanan nga daan. Kung wala sang kasilyong buhangin sa ugoy ng duyan na lang. Thank you from Michael Soberano. Subong man din pagidto ang iban. Ari kami bumutan katambirang sa tanan nga pamilya Sumpay from Buboy Saranya Sumpay. Good noon bumutan yel palihog request Faithful Love from Clementina de la Cruz. Salamat gid bumutan lipay gid si Lolo. Ko nadumduman niya man si Lola ko. Theme song gid nila ang dahil sa iyo from Mary Joy Alulod. Okay, Mitch Eli usahay request ni Papa. Sige lang. Tanto na karon. Bumudan may hapon request si Ugangan Kumatud nila. Salamat gid sang Kabangkalan. Patrick Jan Tanhusay sang Kabangkalan. Magabalik mga kibenan ng ining palatuntunan pagkaligid lamang sang pila ka importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge. Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan gitara sa Bombo. 6 minutos na nakaligad sa taglang alauna. Good happy Easter to you. God bless. From Evelinda Albasia Condes. Mayong udto Bombo Daniel, request ko pa og Sound of Silence kag pakitamyo sa akon family. Chansay, madamog ni salamat from Rayman Monotilia. Monotilia ni ko Montilia, Chansay. Okay. Hello Bombodan, God bless from Meli D. Asis. Okay, sige. Ano na to Bombo Step ang sunod? Lawiswis Kawayan. Sige Abing. Diri kita sa Lawiswis Kawayan. Okay, Lawiswis Kawayan. 9 minutos mga kabiyanan ang nakaligad sa tagnang launa. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa Bombo. Good afternoon, Bombodan. Happy Easter sa taga DYWB Bombo Radio Bacolod.
God bless lang halong kamutanan from Jenny Lee Sionosa. Okay, sige, salamat gid. Daw lawiswis kawayan, may mga iban pa to nga request. Pagkatapos ang lawiswis kawayan mga kabyanan, isunod naton ang iban pa nga mga request, no? Pero makadtuan na kita sa aton nga mga talamyawon, magluwas sa aton nga Facebook Live, ang sa aton nga YouTube channel, no? Ari man sila diri, present man sila. Okay, nabasa ko na ni si John Kayaw, no? Ang request gid nga Faithful Love, may love story pa gid, no? Love story kag faithful. Ipatigayan na ibang mo step. Kay daw na wagtang ang akon diri nga files, no? Ang ambanon nga love story. Okay, may ari ko na diri sa love story mo, no? Kag ang Faithful Love may ari man ko na diri. Pero i-try gid naton nga makuan. Una naton anay ang ambanon nga love story, no? Pagkatapos ang Faithful Love. Yari na ang ambanon nga may tigulo love story.
Okay, katahom nga ambahanon, mga kabiyanan, ang ambahanon nga may tigulo love story. 14 minutos sa nakaligad sa takdang alauna. Dili sa ato na pangalagad sa panatuntunan gitara sa Bumbo. Ihingagaw taman dayon abi Bumbo Steph ang ambahanon nga may tigulo Faithful Love, no, kay gin-request man ginasa isa naton ka maukod nga taga Palamati, no? Ari na ang isunod lang nato dayon ang ambahanon nga may tigulo Faithful Love. Okay. Dapat naman kami ng love story. 18 minutos makabiyanan ang nakaligid sa tagnang alas una sa hapon. Good afternoon na Bumbudan. Happy Easter sa taga DYWB Bumbo Radio Galvez Halong Kapatanan. Okay na. Nabasa ko na niligina, no? From Ginili Shunosa. Hallelujah, hallelujah. Happy, happy Easter Sunday of our Lord Jesus Christ. Resurrection, God the Son has risen. May God bless you all and God bless your family. From Arnold Lee. Okay, sige. May pubring alindahaw, no? Kay kung wala to kunugin ang dalawi daw, bisan pubring alindahaw na lang. O sige, ari na nag-abot na si pubring alindahaw.
Okay, pobring alindahaw. No, nagdulong siya sa oras 22 minutos ang nakaligat sa tayong nga una sa hapon. Okay, sige, balikan natin ang aton paginiwan pa nga mga talamyawon diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan gitara sa Bumbo. Sa aton nga YouTube channel, may mga request og ina nga na play na sa YouTube channel naton Bumbo Steph. No, sa YouTube channel naton may ate ang Faithful Love na play naton. May ari ginasang Sound of Silence, no? Ang Kastilyong Buhangin way gidto siya. No, diri na lang kita sa Sound of Silence sabi. No, pamatian naton ang The Sound of Silence. Okay, natigayon gid man ni Bumbo Stephen ang Sound of Silence ba? Ayos na. Way nakita sang utang sa Sound of Silence. Okay, this time balikan nato na aton nga Facebook live. Tanaw nato abi ang pila pa ka mga pagpanamyaw. May mga request pa kaginang wala pa naton ma-play Bumbo Stephen. Na may ara pa to sang request nga ano pa itong iban nga mga kanta no nga request nila may Faithful Love tapos na ang Pobring Alindahaw daw ay pataka-play no tapos na do nagakalipat ako wow. Sa nga Pobring ang dahil sa iyo tapos naman feeling ko gidaw nga tapos na bakas ng lumipas ari ang bakas ng lumipas. Sa kilala ko na, ari na ang bakas ng lumipas ay, no? Bakas ng lumipas.
Okay, mga bakas ng lumipas sa sinta. Nagdulog sa oras 30 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa sa hapon. Magabalik mga kabayanan ang ini nga palatuntunan pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! 34 minutos na nakaligad sa tagna nga launa sa hapon padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa Bombo. Kag this time mga kabanan, balikan naton ang pinapaka mga gin request sa aton mga maukod nga mga taga-palamati. Okay na da Bombo Steph, no? Kay daw ikaw gitsubong naga-dribble sa nga bula. No, kay nadalman ang akon diri nga gintigana nga mga lalantunon para sa aton nga mga taga-palamati. Ang ambanon nga pearly shell. Dumayo si Mustafa.
No, ang Pearly Shell ni mga Tiny Bubbles nga kanta, ginahalad ko na sa kay Father Rimbert Rivera. No? Kay amo ginipirmi gina-request ni Father Rivera mo, Happy Easter Sunday lang sa kay Father Rivera, kay mga barkada niya mga kaparian dira sa Southern Negros. Ari na ang para sa kay Father Rivera, Pearly Shell. Okay, Pearly Shell, nagtulong si oras 38 minutos sa nakaligad sa tagnang alauna sa hapon. Padayon ko mga nagpamati diri sa palatuntunan, gitara sa bombo. Kag sa mga wala pa maka-request, kag wala pa makapanamyaw sa ilang mga abyan kag mga himata, o hingagaw na kamo kay dugay-dugay, hindi lang nato mapaktan pero matapos na ang ining palatuntunan gitara sa bombo. Daw kag ang mga request naton iban hindi naton mahingagaw play. Daw kay may ara iban nga mga daw ginakuan siya utod siya sang Facebook live kun i-play. Daw amo na ako isang hindi naton ma-play ang inyo gina-request, iban ninyo gina-request nga mga lalantunon, no? Kag may ara pa to kaginang gin-request na Bumbo Steph nga usahay kag matud nila, no? Amat-amaton tala ni no. Usahay kun hindi gani usahay may ato pag ito matud nila. Ini nga mga ambanon masyado naman kadugay nga nangin kabahin na sa aton nga pagpangabuhi pero sa karon kabahin gyapon pwede naton gyapon nga kantahon ang ini nga mga matahom nga mga ambanon nga mga sinang-una. Hindi maging sinang-una kundi mga dugay na, no, nga mga nagsilikat nga mga ambahanon. Sige abi. Wala labot sina may pila pa to ka mga request kagina nga try naton nga ma-play karon dugay-dugay ang pila ka mga matahom nga mga ambahanon diri sa palatuntunan gitara sa bombo. 39 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Padayon ko mga nagpamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Mga kabyanan, ari na ang pila pa ka mga request, no? Ang ambahanon nga may tigulo usahay. Sige abi pamatian naton ang melodiya sa sining ambahanon nga may tigulo usahay.
Okay, usahay, no? Kag amo ni ang isa sa mga gin-request kag wala labot sa usahay may matud nila pato Bumbo Steph, no? Kag balikan naton ana ang aton nga Facebook Facebook Live, no? Kay may pila pa ka mga talamyawon, no? Pila pa ka mga nag-request na mga matahom nga mga ambahanon, no? Nga dili lang ninyo mabatian sa palatuntunan gitara sa bombo. Okay. This time mga kabanan, ginakuan pa naton, ginatry pa naton nga makita si matud nila. Shoutout digali sa amon sa barangay Katilingban, Bumbodan from Mitch Ilye. Okay, sige. Mayong lang ang pagpamati dira sa may barangay Katilingban, no? Katilingban. Pag siling ka Katilingban do natingban ba na tingob o do ara gintanan sa purok Katilingban. 44 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bombo. Kag may mga madamo pa kamo nga may mga madamo pa kita mga gintigana nga mga lalantunon para sa inyo tanan. This time ang ambanon nga may tigulo matud nila.
Okay, ang ambanon nga matud nila nga nangin kabahin naman sa aton nga pagpangabuhi ang pagkanta sini ang matud nila may ara ganin ni translation nga Tagalog ang ining ambanon kay subragid ang pagsikat sini sadto anay, no? Kag bisan subong dangin immortal ini wala sang kamatayon ang ining ambanon nga matud nila. Sa kay Fidel Tugli Ortega nga request nga dandansoy o kung dalawi daw, wala sang dalawi daw. Ang dandansoy na play na naton, no? Ang dandansoy na play ko na kagina. Okay, sa daso naman siguro, no? Sige. This time mga kabayanan, ang ambanon nga may tigulo Nightbird. Okay, dumayong imo nga music Bumbo Steph. No, siling ko Nightbird. May doon ka klase Nightbird mong isang Nightbird yan ni Kalapana bla. Fly into the night wind. No, ba't mo na siya Steph? Ang hindi naman niya nga Nightbird daw maning pinbigyan na tukar sang banda antes magsugod bla sila mga kanta. Mga pangkuan nila pang pang introduction nila mo mga music ang Nightbird do para nga daw magnami ang bagay sa mga instrumento na amo ni din kasami ginatukar sang banda ang Nightbird. Sige. 7 minutos ang nabilin ka mga daan kita stag ng 2:00. May request pero I miss you so. May request pa rin ni Mitch Ilie, no? I miss you so, no? Pero basi may ara kapag isa ka gintigana Bumbo Steph, no? Ngado mga mayo nga mga music nga may isang may mga music nga mga kangay sini, no?
Doon na balang daw madula man gawang pagpatuyo-tuyo sa siniya nga mga inuras. Okay? Sige. So sa pilapag ka mga wala makapanamyaw, hingagaw na kamo kay pila na lang ka minutos ang hindi lang na yan. Pero may ara ka man na instrumental sina ni Kalapana. Sige abe. This time ang lain naman nga Nightbird, no? Iyan naman yan ni Kalapana, no? Abot ni Kuan, abot bala ni Bumbo Steve ang mga music ng mga Kalapana, no? O ari ay ang ambanon nga may tigulo, Nightbird Kalapana. Okay, Nightbird, naging kanta ni Kalapana. May request pagid gali to na Bumbo Steph, why not to ma-play ang Song for Anna, no? Song for Anna, bawat na nato nalipatan ang Song for Anna. Siling di Rini Makirang, no? Sinya good PM Bombodan, request ko ang tani kantang Song for Anna. Daw listening from La Carlota City. So lalabot sa kay Rini Makirang, no, may nag-request pa ginigina sang Song for Anna. No, may lang gani kay na kita natong subong may request si Rini Makirang, no, sang Song for Anna. Nadumduman ko tong nga may request ginigina. Ti amo na ning aton nga last song, no, ang Song for Anna. Daw nga iga pabati naton sa aton mga maukod nga taga Palamati sa sini nga mga inuras, no, si Ana ginapangita ni Kuan ang song ara na niya, pero si Ana wala pa, no? O pangita ato anay abi si Kuan si Ana Bumbo Steph para makumplito ang Song for Ana, no? Sige. Song for Ana. Ara na si Ana nakaabot na. Ate sige tagaan to na sa sang song. This time mga kabanan, Song for Ana.
Okay, so for ana amo ito aton panghingapos nga ambahanon nga gindulot sa inyo sa siling isa naman edisyon sa palatuntunan Gitara sa Bumbo. Ginakulabo si Tabanawas ang oras na diri sa aton pagpangalagad kag magaobdan kita karon dugay-dugay sa pila pa ka mga public affairs program sa nga Bumbo Radio Bacolod kag karon sa gabi sa aton nga Bumbo Harana kag iban pa. Upod gyapon sa inyo anchorman ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bumbo! Bumbo Radio Bacolod. Basta Radio Bumbo.